The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. More power at your service. More power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More power at your service. More power at your service. Programa nga magahatag sang kaatagan sa mga ginoobra sang More Power. Agud mapanami pagid ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisory sa power interruptions. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects, Kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. More power at your service. More power at your service. Good day! Welcome naman diri sa ating nga program, More Power at Your Service. Ang programa sang More Electric and Power Corporation para sa aton sining nga mga konsumidor. Ang aton gid nga pag-welcome sa inyo sa isa ka maayong adlaw, kag pag-welcome man naton sa aton sining nga mga listeners nga nagapamati sa ila sinitag sa ka mga radio transistor kag sa mga naga-monitor sa aton via Facebook Live sang More Power Iloilo kag sa Facebook Live sang sininga Waragwagan. As promised, sang nagligad nga semana aton nga pagasugpunan ang aton sininga discussion may kaangtanan sa mga testing services nga gina-offer sang More Power, not only sa nga gamiton sa aton sininga mga facilities, no, but of course pwede gid nga maka-request ang mga neighboring electric operative, mga other distribution utility diri sa Pilipinas, and even ang mga private establishment, no, kung kinahanglan ninyo sa mga testing services, pwede gid ka mo maka reach out diri sa Facebook Live, or I mean sa More Power. Pwede ka mo maka-contact, no, sa aton sining nga mga key account officers, no, kay halos tanan diri nga mga big accounts naton, mga key accounts naton, may mga naka-assign nga mga key account officers, and pwede man ka mo maka-message sa Facebook page sang More Power Iloilo or maka-padala, no, sang letter request address sa aton sining network operations group, sa aton sining Vice President for Network Operations Group and Development sa kay Engineer Bailey Del Castillo. So sang naglikad nga semana aton nga na-diskusyonan ang may kaangtanan sa feature, no, sang Testrano 600, CPC 100, Cibano 500, CMC 356. So ini siya nga mga testing services, pwede gani siya gamiton sa inyo dira nga mga transformer, no, current transformer, potential transformer, circuit breaker, kag ang CMC 356 gani ay I believe, no, wala man kamo sa mga relay kundi iala ni siya sa More Power, but dako man ni siya nga bulig kay dira naton ma-test, no, ang reliability sang aton sining relay. And regarding sa relay, aton man nga diskusyonan sa masunod nga semana para nga mahatagan man kamo, ma-educate kamo ano ba lang purpose sini nga anga may amoni nga anga nga nagsiga tapos gulpi lang nagpatay tapos nagsiga naman, may mga ano ni siya, may mga explanation ina kag aton ina nga pagadiskusyonan sa masunod naman nga episode sa subong. Aton nga padayonon ang aton sini nga discussion sang nagligad nga semana. Alright, so upod sa gihapon natin, of course, ang aton nga resource person, si Engineer Mark Molano from the Network Operations Department. Sir Mark, good morning. Yes, good day sa imo, Sir Mark. Sige, let's move forward sa MIT 1525. What's MIT? Ano na, may abbreviation lang na? Actually, or ano? ang MIT is the model. Okay. So, ang brand sang test equipment nga ni is Megger naman. Megger, okay. So, Megger model MIT 1525. Okay. So,
it is basically used for testing insulation resistance of equipment. So this test is for checking of insulation resistance. So all electrical equipment basically have rated insulation. However, due to aging and other factors such as environment conditions, operating conditions, so ang insulation is eventually nag-degrade siya. Okay. Likewise for example, halin man sa sa factory. So sa factory may rated or may test nga gin-conduct dito. So may insulation siya. So pag abot diri since brand new siya, dapat ang values ng insulation niya is hindi gid maglayo sa values sa factory. Ano na siya ng mga equipment na ginatest, sir? Almost na naman from transformers, mga CTs, PTs, and then mga power cables. Okay. Anything na everything na ginagamit sa electrical system, pwede siya i-test. Except lang sa sa mga relays. Line naman na siya. sa relays. Okay, so that's important gid, no? Before naton matuod nga i-install ang mga ginapang-procure naton nga mga equipment like power transformer, that's very important. Kinahanglan anay sang mag-agi sa series of tests. Especially sa mga equipments outdoors. Kaya syempre exposed siya sa init, ulan. Yes, so correct. may mga aging na kalatabo dira sa mga equipments na. So ang insulation mo dapat monitor kung man gyud. Okay. I-test mo siya. Sige. Okay. Ang next? That's it for insulation resistance. Ang next is the electric insulation analyzer or DIRANA. So again, this is a Omicron brand. Okay. So for power transformers, moisture content is one of the most important parameters determining the remaining lifetime of a power transformer. So moisture in oil, paper insulated power and instrument transformers is caused by paper aging or enters the transformer via leaky seals or breathing. So sa mga equipments na oil insulated, usually na siya sealed. Pero may mga time nga due to mga prolonged weather conditions nga exposed siya sa different weather conditions, may mga times nga kumbaga galik siya. So ang moisture is gasulod siya sa equipment. So eventually mag-accumulate siya sa moisture sa insulation. So ano ang purpose ng test equipment i-determine niya ang moisture content. So kung may moisture ka sa insulation mo, it will lead to reduce breakdown of insulation or the strength of insulation. So kung reduce ang strength ng insulation mo, inevitable lang ang breakdown sa equipment mo. Eventually, kung hindi mo siya na-monitor kag gataas pirmi ang moisture content sa insulation mo, maabot man gid ang time nga ma-breakdown or maka-cause na siya sa mga unexpected interruptions mga. Normally, sir, mga every how many months or every week dapat gina-test na siya naton? Ano naman siya? Usually diri sa aton annually. Okay. Annually. So ginadungan na siya sa PMS. Yes. Okay. So every time nga may scheduled PMS, isa ni sa mga key test nga gina-conducta. Okay. So ang kung sa human analogy, no, ano ni siya nga test, sir, ang ginapatigayon? Siguro pwede i-compare sa blood chem. Okay. Or maybe urinalysis mga kay kung may defect man or sa ihi mabal man kung may ka man gid mo. So same man diri nga i-test ang insulation niya para mabalaan mo kung ang strength sa insulation mo is okay pa. Normally mga pila ni siya ka hours ang pag-test ini. Ini medyo malawig-lawig siya. Or depende man sa sa kadakon sang transformer. Usually sa transformer ni siya ginagamit. Although pwede man siya sa sa mga instrument transformers oil insulated. Pero
Sa aton, ang pinakadako nga transformer ta as of now is 50 MVA Okay. sa Lapas substation ta. Usually it takes around 3 hours to complete this test. So after the test, ipakita man gid niya sa test results kung dry or wet ng insulation masasulod. Okay. Mm. Okay. So that's a dielectric insulation analyzer. Yes, or Sa mga Dirana. private establishment, Sir Mark, pwede man na nila magamit or dedicated lang ni sa mga dalagko nga mga power transformer. Mostly sa applications ang sini is sa mga dalagko. Dalagko. Mga, So ang power maka-benefit transformers. sini ang mga other co-ops, no? Yes, Oo. yes. So ang iban, I think may mga contractor nga may amo na, right? So far diri sa Iloilo, wala pa ako iban nga nakita nga may amon. Kita lang. So far kita lang. pa lang. Okay. So, pwede gid sila maka-request sa aton if they really need no nga pagtigayon sa nga Yes. test sang ila sini nga equipment man para nga maibitar naton bala ang mga unscheduled power Yes, interruption yes. kay way takabalo basi malala na or cancerous na kung sa tawo pa no. So very important gid ang ini nga mga testing services. Alright. Actually may just to share lang, may gin-test kami ligad. Pero out of more na. Okay. May power transformer nga gin-test kami kay plano ko nila nga i-acquire ng power transformer. So gin-test namon. Pero pagwa sa test result, hindi nag-reliable ang insulation niya. So gin-recommend namon nga the insulation is already wet, hindi na siya dry. So gin-recommend namon nga hindi na siya kumaga hindi na siya good to return it back into service. Okay. So at least no nabalaan Oo, So nabalaan. wala to gimbakal Yes, sang yes, Sige. So very important kay that's dielectric insulation analyzer. Okay, Yes. next naton nga testing services is ang Meager. Okay. The brand is Megger and then the model number is OTS ATPB. So kung sa Dirana gina-determine mo ang moisture content or dryness ang insulation mo, diri naman ang strength sang insulation mo. Okay. So these all test set are portable. Although pwede siya on-site, pwede man siya sa mga laboratories. Okay, and then incorporated na diri mga different kinds of standards, international standards. So, for example, si client, amo na ang gusto kong standard nga i-test nyo. So, available siya diri. So, portable siya and then amo na gani different kind of standards. So, flexible ta sa mga test. OT stands for all tester? Yes, All tester. So sa mga power transformer, di ba Sir Mark, daw may ara kita na nga kung sa salakyan, daw ano na siya naton, gina-change oil? Yes, yes. Oo. So daw amo man na siya. Gina-testa kung ang oil is okay sa pa. salakyan, typically ginatanaw man lang ang viscosity sa sang oil. Okay. Pero diri ang strength niya gid kung Strength niya ma-withstand niya ang gina-apply mga voltage sa sulod sang transformer mo. Okay. So may certain level nga acceptable and then may level man nga failed siya. Okay. So kay ang dielectric sa mga power transformers usually mga dielectric is mga mineral oil, mga ester oil. So may mga sila properties sila nga maka-withstand sa mga voltages nga gina-apply. So imagine na lang kung hindi nagid reliable ang insulation mo. So kung may mga arcing ng matabo sa sulod, lupok gid ang ang power transformer. Kung makita ninyo sa Facebook, sa may mga access sa Facebook, daw lang siya daw toaster lang siya. Oo, para dako gid ang iyang nga mabulig kay ti mabalaan naton kung ang oil sa mga power transformer kung strength ang strength niya. insulation Alright. strength niya. Sige, ang next I think ang CTPT analyzer. Yes, that's correct. So diri naman last week na discuss ta nga ang CPC 100 is capable for testing CT and PT. So diri dedicated gid siya for CT and PT. Okay. Kay may mga test equipment nga generic lang kumbaga I mean makatest siya sang CT and PT pero not thorough.
Pero diri Ina-analyze niya. gina-analyze na gid. Okay. That's why it's called an analyzer. So important ini para ma-maintain ang ano mo. Kay syempre ang mga equipments alin sa factory, may specifications sa. So it is vital in securing utilities operating integrity. Kay ang mga usually mga instrument transformers diri gina-measure ang mga revenues, mga billing facilitation. So Yes, imagine na lang kung hindi accurate ang mga CTs and PTs mo. So may mga discrepancies na nga sa mga computations sa mga billing, mga Yes, correct. So need tagid nga i-ensure nga ang mga CTs and PTs or instrument transformers meet the ang nakaset nga manufacturing values niya or And specifications. I think Sir Mark, ongoing niya siya subong ang ginapatigayon. Yes, ongoing Asang pag-analyze no sa mga CTPT kay I think ang nakatoka sinang aton nga System Loss Reduction Program Yes, team. SLRP, Yes. Kay gina-determine na siya through the CTPT analyzer, gina-determine if bala ang inyong power transformer is okay pa. CT, no? CT and PT, CT, so very important man ni siya no nga equipment para nga ma-test para kumbaga do fair no. Yes. Both sa customer kag sa distribution course, utility. Syempre. And then just to add, ang CT and PT analyzer which is red phase, capable siya testing live. So, no need to na shut some power down. interruption. Yes. But there ang mga previous nga mga testing services nga gin-discuss naton a while ago kag sang last episode kinahanglan gid niya sang power Yes, interruption. of course. Iniya pwede niya ma-analyze ang CTPT nga wala Live siya. nga live or wala na sa power For example, interruption. si customer ongoing ang operations niya or production niya. So no need na to shut down. So Okay. capable siya na makapag-test ng live. Mga pila ka hours nga magwa ang result. Kay Basic daw lang nakita niya. ko na Sir Mark may ara nagagawa nga daw parang resibo. The resibo na siya nga tanan nga results ara na. Usually it takes around mga 30 minutes. 30 dala minutes. dala na ang pag-set up. Mga 30 minutes. Okay, that's nice. CTPT analyzer. Yes. Okay, so proceed to sa next nga equipment which is the thermal imaging camera. Kung hindi ako magsala amo ning pinakauna nga testing equipment nga Yes. gin-acquire ni More Power. Kay I remember before kita nag-take over as your distribution utility diri sa Iloilo City, may ara kita isa ka company nga ginkuha na ang ilang service, ang Miescore, ang pag-test kung bala ang mga ang wire dira hotspot kay makita kung may ninyo hotspot, kung hotspot siya, naga-orange siya or naga-pula-pula, no? Yes, may level or may level. kumbaga color siya, i-analyze mo siya through color. Ang color niya. So, ang thermal imaging camera. Sige, let's discuss further sa sining Okay. testing services, Sir Mark. So, ang thermal imaging camera ni More Power is FLIR. So, Ang brand. yes, ang brand. Okay. Model is T500. So, kung makita niyo ang image, daw parehas niya siya sa ginagamit sa mga airport tabla kung may mga May coming mapasalod, yes. mapasalod. Daw parehas na siya. Kay may na siya, may automatic detection siya kung sa diin ang hotspot or mainit. So thermography from the word itself, thermal. So gina-shot niya ang isa ka location kag gina-determine niya kung sa diin may hotspot. So it makes it possible to identify electrical defects such as loose connections. Yes. Kaya kung may mga loose connections, eventually ga-produce siya sang heat. Okay? And also overloaded circuits. Kaya kung overload ang mga circuits mo, mag-produce man gid siya sang heat. Kamo na. And then these are useful especially sa mga transformers kay
syempre kung online ang transformers mo, may load, Oo. ma-determine mo gid kung Overloaded. may excessive Oo. nga heat or na gina-produce ang ano, or Kung overloaded siya, no? or along the lines kung may mga loose connections, makita mo gid man siya. I think gakandak kita sini halos everyday. Yes. Kay makita ko ni sa report sang control center nga may ara sila nga ginapatigayon nga scanning. And kung ma-notice ninyo, may mga best kung kaisa nga nag-request kita sa emergency shutdown sang specific naton nga feeder or isang substation because na based sa result no sang pag thermal scanning may hotspot na siya nga kinahanlan siya nga i-correct as soon as possible. Kay kung hindi siya pag i-correct ASAP, pwede siya nga basta mabugto na lang tong wire. Maka-produce sa other nga mga complications. Yes. Like kung excessive ang heat, of course, ang insulation sa mga insulators mo, ma-affected na Yes, siya. correct. And then, kung along the lines naman, kung excessive na ang heat, pwede siya makabugto sa lines na then eventually causing wire down, which will cause power interruption na naman Yes, correct. unscheduled. At least ako may ara kita nga scheduled power interruption, no? Kumbaga ma-inform ka mo, informed ka mo in advance kesa nga ang scheduled power interruption nga even us wala kita kabalo. So manami gid ni no ang ining equipment no. I mean ang ining testing service kay ang thermal imaging camera kumbaga ano ni siya dasig ni siya makadetermine pag do camera lang gid siya Di nga camera lang siya. pagtutok mo na siya mabalaan mo na kung may hotspot siya or wala. And then Yes. ano pa, additional man, ang camera nga ni, once nga maka-capture ka siyang image, kung may software ka sang sini, pwede mo ma-identify ang mga ang mga temperatures sa Kung mainit, no? Or sa image alone, 'di ba may ano siya, may pointer siya. Gina-detect niya kung saan din ang hotspot. Pero kung may software ka, along the image, within the image, kung i-click mo ang mga iban nga portions, makuha mo gid ang temperature. Actually may na-remember ako sina nga Even if image na lang siya. Yes, yes. Biskan wala ka na sa actual nga Even actually site. sa tao kagin-try niyo siya nila, Sir Mark. Yes, pwede. Ang pwede ilok mo, Pwede gid, ang mga private parts mo, makita Mga nila nga hotspot may hotspot. Oo. Anyway, sige. I think that's the second to the last nga iga-discuss naton. The last one is ang ano ni siya mag-pronounce the fluke. Yes. Ang power quality. 435. Okay. Okay, so amo na naman ang power quality ta. So power quality refers to the level of consistency, reliability, stability of electrical power. Okay. So it is important because any deviation from the expected levels of power quality can cause negative consequences such as equipment damage or malfunction, system shutdown, and data loss. Just recently, I think may gingamitan ta ni sa isa ka client kay nag-request sila bulig. So, gintakdan ta sila sang PQA and then dito ta na-determine ang quality sang power nga nagasulod sa Gasulod ila. sila. Yes. So, dira mo mabalaan kung consistent man gid ang ginahaboy ta nga power sa ila, kung may mga adjustment na nga need nga i-adjust sa site naton or sa site ilaman. nila. Mga muna. Kag I think amo man ni siya nga service ang request naton sa before kita nag-take over, nagtaman kita sang power quality test para mabalaan naton kung diin bala diri nga mga area sa Iloilo ang medyo low voltage and dito sa findings na medyo damo ginto no before take over. So importante man ni ang ining power quality tests or power quality and energy analyzer no para mahibaluan naton if ang current nga gasulod is ara siya sulod siya sa standard. Yes, of course kay kun ang qualities ang ginahaboy mga power sa customer is not consistent. So Yes. pwede siya makalid sa mga destruction of equipments, especially sa mga very sensitive na mga equipments such as sa mga hospital, may mga freezer or may mga equipment sila nga very sensitive man sa quality sa power. So dira mabalaan kung may low voltage or under voltage
kung ano nga time. Kaya actually maka-record siya. So pwede mo siya i-set, for example, 24 hours gin-set mo. So dito mo mabalaan kung ano nga time nga may over or under voltage or over frequency, under frequency. So makapture niya. Sige. Sir Mark, with this, no, Yes. thank you so much guys sa time maging hatag mo diri sa ating Okay. sininga program sa More Power at Your Service. Okay, thank you, Hopefully ma'am. nga maka-updanay naman kita liwat, no, kag Okay. dampaged na aton man nga pag-diskusyonan. Sa aton sininga mga tagpalamati kon sa pagpati nyo, no, sa inyo sinanga facilities dira sa inyo, especially sa mga big accounts, mga electrical operatives, or mga kilala ninyo ang kinahanglain ni nga serbisyo, feel free nga mag-message sa amon nga Facebook page, ang More Power Iloilo, or pwede ka mo makapadala sang request letter diri sa opisina sang More Power. Additional lang. Yes po. Actually, ang mga test equipment nga ni, amo pa lang ni ang mga first batch. So, may mga upcoming pa ta nga mga Yes. test equipments. So, eventually, makompleto tanan nga ano. Okay. Required nga testing for a better system. Sige. Okay. Again, Sir Mark, thank you so much and Okay, good thank day you. sa imo. Thank you, Miss Joy. Yes. Okay, so nabatian ang ato sining resource person sa subong episode sa ato sining nga pagpangalagad. Sa ato sining nga mga tagpalamati ang More Power sang nagdigad nga semana nagpatigayon na sang groundbreaking sang aton sining underground distribution system dira sa may Calle Real. So mga makita nyo dira nga mga wire sa may Calle Real area sa may JM Baza ibutang na sa idalom, no. That's the underground distribution system nga patigayonon. Ang nagpatigayon na kita sang groundbreaking sang nagligad nga semana. Para sa dugang nga detalye, yari ang aton sininga More Power Balita subong. Formal na nga nagpatigayon sa groundbreaking ceremony ang Iloilo City Government kaupod ang More Power Iloilo para sa pagsugod sang proyekto nga Underground Distribution System Project o kun UDS sa syudad sang Iloilo. Pinaagi sa sininga proyekto, kutob sa mga main kag secondary lines ang kuryente kag mga telco ang saylo na sa underground para sa mas safe kag mas matawhay nga downtown business district. Katuyuan sa nga maproteksyonan ng distribution system, pati man ang pagpreserba sa manggaran nga maragtas ang Iloilo City. Ilabi pa ang porsyon sang Calle Real sa diin makitaan ng mga dinumaan ng mga edipisyo. The Underground Distribution Project or UDS project has 3 phases. Phase 1 is the civil works, which is the most challenging part of the project execution. Phase 2 is the electrical works, the cable laying, and the termination. And phase 3 is the removal of the existing overhead lines and structure. And after phase 3, that is when we can appreciate the beauty of the UDS. Nakigangot man ang More Power sa FiberNet Construct Corporation o kun FPC, isa ka expert sa horizontal directional drilling construction para sa underground cables kag ducts. Well, if we have the conventional distribution system, this is about times 5, times 6, to say the least. No? But when we've made our computations, no, we've seen and how could we really, bring down the cost, no? And the effect of this will actually be very, very minimal to the electricity rates of Iloilo. But I think the value, that this will give the city, with more tourists coming, with investors coming in, everybody praising the city, I think will be offset by whatever cost there will be. By eliminating above ground power lines, we significantly reduce the risk of accidents caused by inclement weather, fallen trees, or other unforeseen circumstances. The safety of our citizens is of paramount importance, and this project aligns with our commitment to ensuring a secure environment for all. Furthermore, this will maximize the beauty of our
jewels the heritage structures in Cagliarian. Magalawig sang 240 diyas ang proyekto, kag nagabalor sang 96.4 million pesos. Ini ang More Power Balita Subong. Sa mga tagpalamati naton, may ara kita nga naka-schedule nga power interruption sa subong nga semana. Pwede gid ka mo maka-check sa aton sini nga Facebook page sa mga areas nga maapektuhan. Thank you so much sa pag-upo sa sining episode sa aton sining nga pagpangalagad kag bantayan sa next week aton nga pagdiskusyonan ang may kangtanan sa relay, no? Itong gindiscuss naman earlier ni Sir Mark, medyo pahapyaw lang to, but aton sining hatagan sang emphasis kag focus sa episode naton sa masunod nga semana. Why nakita sa tiyempo, thank you so much sa tanan nga mga listeners naton kay nagalantaw sa aton sa Facebook Live. On behalf sa management and staff sa More Power, ako si Joy Fantilaga at your service. Good day. Kag inyo nabatian ang More Power at your service. More Power at your service. Tubtub sa masunod nga semana, mag-ululupod liwat kita, bangod. You deserve more. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers,